Sa tungasang Basiwa kag Prime Water, posible mapirmahan na sa masunod nga bulan. Basiwa, Seneco kag Bacolod Housing Authority magapatigayon sang one-stop shop. Sa Balita National, 3 ka mga Pinoy sa Hong Kong naka-quarantine bangod sa COVID-19. Palasyo nagpanginwala nga may politika sa kaso bato kay Garin. Sa Balita International, Russia ginimutig nga sila nagapalapdas ang fake news angot sa coronavirus. Sa balita sa sports, Gilas Pilipinas daog kontra Indonesia sa FIBA Asia Cup qualifiers. Balita Entertainment, Nadine Lustre nagpakigbahin sa cleanup drive sa Manila Bay. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan ang mga signs nga ginabuli ang mga bata. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Lunes, Pebrero 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton ng balita sa lakat sang panahon. Liwat na naman nga naghuyang ang amihan sa kagang Luzon na lamang ang apektado sini. Sa weather forecast ang pag-asa karon nga adlaw, ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, probinsya sang Aurora kag Quezon ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga mayara mahuyang nga pagulan. Ang Metro Manila naman kag iban pangabahin sang Luzon ang maka-eksperyensya lamang sang kasarangan nga galom tubtob sa magalumon nga kalangitan nga mayara lulapta nga pag-ulan. Sa bilog nga Visayas kag Mindanao, ang localized thunderstorms lamang ang nagaluntad. Wala naman sang ginapaabot nga malain nga panahon sa sulod nga magasulod sa pungsod sa masunod nga 2 tubtob 3 kadlaw. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon
Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:11. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, posible nga sa bulan na sang Marso mapirmahan ang kontrata sa tunga sa Bacolod City Water District kag Prime Water angot ini sa joint venture agreement sang amo nga kompanya. Sunod kay Councilor Wilson Jun Gamboa nga convenor man sa Amlig Tubig, wala sang angay nga dalian ang pagpirma sang kontrata bangon natalana pa nga magpatigan sang investigasyon ang Kongreso kag Senado angot sa pila ka mareklamo sa Prime Water. Duha man ni Gamboa padaan sa karon na ilang pangabay sa Basiwa nga magpatigan sa public consultation kahatagan man ang grupo nga nagapamatok sa sini nga kasugdanan sang kopya sang kontrata gud may baluan ang kaundan sini subong man ang feasibility study kag appraisal reports. Palayag ni Gamboa ang 20,000 ka pirma nga ilan nakuha paagi sa signature campaign agud ipakita ang pagpamatok ang ginpadala na sa opisina ni Congressman Greg Gasataya kag ni Mayor Evilio Bing Leonardia kag sa Board of Directors sang Bacolod City Water District. May resolusyon na ang sangguniang Pangulongso magpatawag gid urging Basiwa to conduct public consultations o maglagdag anay sang sininga kontrata, notwithstanding the fact nga gin-urge na ang Basiwa nga tagaan na kita kopya ang sangguniang Panglungsod sang kaungdan sang sininga kontrata. Si Councilor Jun Gamboa. Magapatigayon sang one-stop shop ang Bacolod City Water District akon Basiwa, Central Negros Electric Cooperative akon Seneco kag Bacolod Housing Authority sa Barangay Vista Alegre, Ciudad sang Bacolod sa Pebrero 26, 27 kag 28. Ini ang base sa aprobado nga mga resolusyon nga gin-author ni City Councilor Carl Lopez nga ginaprobahan sang SP. Ang aktibidad ang patigayonon las 9 sang aga tubtub las 12 sang udto kag launa sang hapon tubtub las 4 sang hapon. Sunod kay Lopez iga-process ang BHA, Seneco kag Basiwa ang tanan nga dokumento sa mga residente nga gin-relocate sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre. Tinutuyo sa aktibidad nga mapahapos ang proseso para mabutangan sang koneksyon ng sang kuryente kag tubig ang mga residente nga gin-relocate sa lugar. Nag-apilar naman si Congressman Greg Gasataya sa kapulisan nga hatagan sang kasulbaran ang mga kriminalidad nga nagaluntad sa syudad sang Bacolod. Sunod sa kongresista, dapat mahatagan sa solusyon kag kasanagan sa Bacolod PNP ang mga krimen bangon hindi ini maayo para sa syudad. Duha man ni Gasataya, wala sang problema sa kanamuon sang pulis sa Bacolod bangod sila makitaan man sa mga dalanon apang importante nga masulbar ang mga kaso kag makilala ang mga nagahimo sang sini nga mga krimen. Sunod pa kay Gasataya, ginahatag man sang gobyerno nasyonal ang tanan nga suporta para sa PNP kag may mga pondo man nga ginaprubahan sa kada tuig para sa operasyon sa kamo nga ahensya. We call on our Bacolod PNP and Philippine National Police in general nga ma-address, no, kag masolusyonan, kag tagaan klaruhan ining nagkalatabo because this is not good to our city.
si Congressman Greg Gasataya. Sapol, sa Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Lacson sa Commissioners ang Commission on Higher Education akon CHED nga si Dr. Algene Darilag subong nga Lunes ang usa nagalala nga problema sa Northern Negros State College of Science and Technology akon NESCOST. Sunod kay Lacson, luyag niya nga padayunon ang partnership sa gobyerno probinsyal kag NESCOST bangod madamo na sa manegrense ang nabenepisyohan sini. Ilabi na ang mga nag-eskwela sa nursing. Naglala ang sitwasyon sa NESCOST bangod sa hindi pagintindihanay sa grupo sa presidente nga si Romulo Cisno kay College of Nursing Dean Attorney Joseph Valencia. Naibaloan nga pila sa mga empleyado sa mga bulutuan ang ginsweldohan sa gobyerno probinsyal apang may pila sa mga ini ang nagsaylo sa pagdumala sa NESCOST. Ang NESCOST ang gintukod sadto o kung sadtong 1998 pagi sa Republic Act 8448 nga gin-author sadto ni Anay Negros Occidental 2nd District Congressman Alfredo Marañon Jr. Samtang padayon karon nga ginabulong sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital ang duha ka malalaki matapos ginbuno kagabi sa barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod. Ang mga biktima ginkilala nga sanday Jeffrey Montero, 19 anyos, kag Ariel Guanzon, 21 anyos. Lunsay pumuluyo sang Zone 2 sa mga barangay. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station 7, nagalakat ang duha ka mabiktima sa dalan sa ginsugata sang anom ka wala makilala nga mga persona sakay sa tricycle ginpangbuno sa dinan duha lunsay nakaangkon sang pilas sa likod nga bahin sila lawas. Wala pa natumod ang rason sa pagbuno samtang ang mga sospetsado nakapalagyo naman sakay sa tricycle. Liwat nga magapasakop ang syudad sang Bacolod sa masunod nga season sang Maharlika Pilipinas Basketball League kon MPBL. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, yara sila sa karon sa rebuilding process sa line-up antes magbukas ang bago nga season sang liga sa Hunyo karon nga tuig. Nagpasiguro si Gasataya nga mas madamo nga players gikan sa Bacolod ang malakip sa line-up kag sa ila sa karon ginanegosasyon ang iban pa nga players gikan sa UAAP kag iban pa nga team. Sunod kay Gasataya sa bulan sang Marso magaumpisa ang team sa training upod sa gihapon si Coach Vic Ikesiano nga ginakabig ni Gasataya nga madinalag-on ang Bacolod team sa una nga pag-intra sa MPBL nga may 11 kadaog kag 19 ka pierde apisar nga kulang ang preparasyon nagliga niya season. Lauman man sunod sa kongresista ang provincial games sa MPBL sa Bacolod karon nga tuig. And ang league participation sa Bacolod, nag-start kami rebuilding. So by March ma-start na practice and training. At this time, at least we have 3 months to prepare. Hopefully, we will have better chances this season sa MPBL. Ang kabahin sa payag ni Congressman Greg Gasataya. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, nagaangko naman sa kapilusan ang 4 ka mga persona kay nabulong karon sa Cadiz Emergency Clinic sa ang inisilang maaksidente sa Dalan Cabahog, Barangay Zone 6 sa mga syudad. Naglunta ng aksidente mga alas 9:15 ang takna sang gabi Pebrero 23. Ang mapilason kilala nga sanday Jason Torico, 44 anyos, residente sa Punta Cabahog, Barangay Zone 6 sining syudad, nga among drivers and tricycle. Shirley May Magno, 25 anyos, dalaga, kag residente sang Purok Bulinaw. Karen Mansueto, 25 anyos, residente sang Purok Awa, tanan sang Barangay Zone 6, Ciudad San Cadiz. Pilason man ang driver sa motorsiklo nga si Rizaldi Guilliaro, 25 anyos, nga trabaho bilang isa ka Blue Guard assigned sa Cadiz Public Market. Kag residente naman sang Sitio Luyan, Barangay Tinampaan, Ciudad San Cadiz. Sunod sa report nga biyahe padulong sa Punta Cabahog ang tricycle sakay ang duha ka babae nga may empleyado ini sang Pure Gold sa maglambot sa may tubang sang TriStar nga compound. May gulpi naglusot nga motorsiklo halin sa wala nga bahin sa dalan kag nagbunggo sa tricycle nga tunaan sang impact kapag kapilas sang mga biktima. Naibaluan, nagapanimaho pa sa makahulubong ilimnon ang driver sa motorsiklo kag madasig ang pagpadalagan suno sa investigasyon. Gin-turnover na opisyal ang masobra 2.8 milyones pesos nga covered court sa Puro Kanaan sa mga opisyal sang barangay Bandalagan.
Ginpangunahan ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia ang turnover ceremony nga ginupdan ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Yara man ang presensya sa project engineer nga si Ami Tensha, asawa ni Barangay Mandalagan Purong Barangay Arturo Pareño nga si Regina, mga barangay officials, Pro President Jenny Rivera kag purok officials. Ginlaragway naman ni Lunardia struktura nga matahom kag induga nga nalipay ini tungod nang realidad na ang iyagin promisa. Sa bahay ni Familyaran, ginpangabay naman sini sa mga residente nga halungan ng bago nga covered court. Ang construction sa covered court ng ginupisahan sa Hulyo 2019 kag natapos sa Desyembre 2019. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Sa ato naman nga mga kaaksyon nga nagaproblema sa mabukol sa inyong alawas, cyst man o tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Cervic Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydalan Harnais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500, ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang pwede mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Tatlo ka mga Pinoy sa Hong Kong naka-quarantine bangod sa COVID-19. Samtang palasyo nagpangiwala nga may politika sa kaso batok kay Garin. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Tatlo ka mga Pinoy na lamang ang nagpabilin nga naka-quarantine sa Hong Kong bangod sa coronavirus disease o COVID-19. Sunod sa update gikan sa Consulate Office sa Hong Kong, ang tatlo ang lunsay maayo na ang kondisyon kag mga asymptomatic. Ginapaabot nga matapos ng ila quarantine karon nga semana. Magluwas sa ila mayara sa tatlo kay iban mga Pinoy nga nauna na nga nakatapos ang 14-day mandatory quarantine. Samtang ang isa naman ka Pinoy sa Hong Kong nga nagpositibo sa COVID-19 ang negatibo na sa balatian kag karon nagapabilin sa ospital kag ginapaabot nga makagwa na karon nga semana. Nadugangan pa sang duha ang kadamuon sang patients under investigation akan POI nga posible apektado sang coronavirus disease akan COVID-19. Sa pinakaulihing record sa Department of Health, tubtob Pebrero 23 naglabot na sa kabilugan nga 608 ang POI sa bugos nga pungsod. Sa mga kadamuon, yara 631 ka POIs ang nagapabilin sa hospital o kung naka-confine sa hospital, samtang 474 naman ang nakagwa na sa hospital. Pinakamadamo sa gihapon ang record nga POIs sa National Capital Region. Sunod sa DOH, nagapabilin sa gihapon sa tatlong kumpirmado nga kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Makabalik na sa Pilipinas karon nga adlaw ang 21 ka mga Pinay na biktima sang human trafficking sa Dubai, United Arab Emirates. Sakay sa nasa eroplano ang 21 ka mga Pinay nga naghalin sa Dubai pasado las 10 kagabi, Domingo. Sunod sa Department of Foreign Affairs, ginapaabot nga pasado las 8 karon nga aga, mag-aabot ang ining mga Pinay sa NAIA. Samtang ginsabat naman sa embahada sa Pilipinas sa Dubai ang gingasto sa mga Pinay para sa ticket sa eroplano, board and lodging, exit visa kag immigration penalties. Nanindugan naman ang palasyo sa Malacanang nga wala sang politika ang pag-indict kay Anay Health Secretary Janet Garin may kang tanan sa isyu sang Dengvaxia vaccine. Inusunod sa palasyo matapos nakitaan sang probable cause sa Department of Justice prosecutors para kasuhan si Garin kag siyam kay ban pa sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide bangod sa pagkapatay sa pila ka mga bata ang ginbakunahan sang Dengvaxia. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala sang politika ang mga kaso nga gina-file sa judikatura. Ginalantaw ni Panelo nga posible may probable cause nga nakita ang korte, rason kung nga gindayon ang pagpasaka sang kaso kay Garin. Nagpasiguro si Panelo nga hindi magpasilabot sa desisyon sang korte nga magatrabaho sa kaso ni Garin. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala na sang iban nga paagi kundi isuspend ang mga personnel sang immigration nga may kahilabdanan sa Pastilla Scheme matapos ginkumpirma na sang intelligence agents nga ini nga modus ang nakatabo sa Bureau of Immigration.
So kung inang ginhimo nga statement ni Duterte, matapos ang report nga nagabaton sang ang mga opisyal sa immigration sang 10,000 pesos para pasudlon ang mga Chinese national sa Pilipinas. Sunod kay Duterte, iya gin-verify ang report kag ini ang matuod rason nga iya gin-suspend ang mga personnel sa immigration kag ini sila ang igapaidalom sa investigasyon. Ginpasiguro ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, ang publikong ipatuman ang lahi batok sa mga illegal nga nagasulod sa Pilipinas. Magapadayo naman ang investigasyon sa Senate Committee on Women and Children anggot sa ginalgar illegal nga mga aktibidad may kantanan sa Philippine Offshore Gaming Operation na Pogo, apisar nga ginkakas ang opisyal sa Bureau of Immigration bangod sa Pastilla Scheme. Sunod kay Senate Panel Chair Risa Hontiveros, ila pagatapuso ng investigasyon angot sa ginasuspetsahan Pogo-related prostitution, kag iban pa nga isyo apisar nga gin-relieve na ang mga opisyal sa gobyerno ang ginalagar imbabado sa mga modus. Una nga ginbulgar ni Hontiveros ang Pastilla Scheme sa sulod sang BI nga nagatugot sa mga Chinese nationals nga makasulod sa Pilipinas sa baylo sang 10,000 pesos ang kada isa. Sunod kay Hontiveros, mayara pa sa masunod nga hearing nga patigayonon kag may mga dugang man nga resource persons para sabton ang mga alegasyon. Sa tion nga matapos ang hearing, si Hontiveros ang magapagwa sang policy recommendations kag kilalahon ang pagpapanaugan sang pinalidad ang maimbabado sa amo nga modus. Wala sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga maglantaw kag i-monitor ang paghimuon sa Senado nga hearing angot sa ABS-CBN sa Lunes kon karong adlaw Pebrero 24. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, hindi interesado si Duterte sa among isyu. Magluwas ni ginpahig ni Panelo nga masako kag madamo sa trabaho ang Chief Executive, rason nga wala ini sang oras nga maglantaw sa TV. Sunod pa kay Panelo, ini na ang trabaho sang Solicitor General kag magasunod lamang ang gobyerno kung ano ang ihambal sang Korte Suprema. Nanindugan si Duterte nga hindi paghilabtan na ang matikang nga ginahimo sang Kamara, Senado kay iban pa nga mga representantes. Una nga nag-file sa coup warranto petition si Solicitor General Jose Calida sa Korte Suprema sa tuyo nga ikanselar ang prangkisa sang ABS-CBN. Sa katapusan nga Balita National, duha ka miyembro sa Abu Sayyaf Group o kon ASG ang nagkalamatay sa enkwentro batok sa militar sa Sulu. Sunod kay Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Cirilito Subihana, nga samta nagapatrolya ang matinaos ang 15th Scout Ranger Company sa Philippine Army sa barangay Bakong, Patikol, Sulu. Nakaengkwentro sini ang grupo ng ASG leader Radula Sahiron kag sub-leader Hatib Hadjan sa Wadyaan. Nagdugay sang isa ka oras ang bayluhanay sang lupok sa magtimbang nga bakin kag nag-atras sa mga terorista sang palukpan sila sang mortar sang mga militar. Duha ka ASG member ang napatay kag duha ka mga soldado ang pilason sa engkwentro. Sa karon nagapadaan ang combat clearing operations sang militar batok sa ASG sa Patikol, Sulu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa aton mga ka-aksyon sa ining habon nga ginarekomendar naton sa inyo blind, di lang pampagwapa, protektado ka pa, kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, ang Santon Plus Herbal Soap. Wala sa mga side effect, kaya puro kag natural ang mga ingrediente sini. Nagahatag alibyo sa mga itom ni mga ilok bla, itom nga tuhod, kag iban pa nga itom nga parte sa imo nga lawas. Punggod, pikas-pikas sa guya, matagad niya na sa alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap pwede man ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o hindi ka na magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kon ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Russia, ginimutig nga sila nagapalapdas ang fake news angot sa coronavirus. Samtang sa Balita Sports, Gilas Pilipinas, daog kontra Indonesia sa FIBA Asia Cup Qualifiers.
Kag sa atong balita espesyal karon sa mga ginikanan ha, ano ang mga patimaan nga ginabuli ang inyong mga kabataan? Inatalan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa ato naman nga Balita International, ginhimutig sang Russia ang alegasyon nga sila ang yara sa likod sang pagpalaptas sang sala nga balita angot sa coronavirus. Ini kasunod sang pahayag sang US officials nga isa ka Russian-linked accounts ang nagapalaptas kag nagasiling nga ang Amerika ang una ginhalinan sang virus. Bawal sa alegasyon nga ginpalapta man ini sa mga netizens sa nagkalain-laing nga sahi sa social media. Ginpahayag naman ni Russian Ministry spokeswoman Maria Zakharova nga isa ka peke ang among alegasyon. Sa naglapta nga balita, ginasiling nga ang US ang mga pasimuno sa pagpalaptas ng among nga virus. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, magapatuman naman sang dugang nga presyo sa mga produkto sa petrolyo sa masunod nga semana. Sa abiso sa kompanya nga Shell kag Petrogas, may dugang nga 30 sentimos sa kada litro sa ila gasolina, samtang 20 sentimos naman sa kada litro sa diesel. Sa kerosene o gas ng Shell, magasaka man ini sang 35 sentimos kada litro. Mag-epekto ang oil price adjustment sa Shell kag Petrogas sa Martes, Pebrero 25, humalan na 6 ang aga. Ginapaabot naman nga mag-anunsyo man sang pagbago sa presyo sa ila produkto ang iban pa nga kompanya sang langis. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 89 sentimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 53 sentimos. Samtang ang Singapore dollar 36 pesos kag 31 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, si Nadine Lustre, bala Action Boy, nag-join siya sa clean-up drive dito sa Manila Bay. Diba? Actually, hindi naman ibago. Kay man, sa 2018, nag-join man sila sa clean-up drive sa Siargao upo ng iya boyfriend, ex-boyfriend, nga si James Reid. Di subong Action Boy, ang nag-join ni siya sa isa ka non-profit organization nga mo ang Planet Cora. Dito nagpaninlo siya Action Boy. Nagpangkuha siya sang mga sagbot-sagbot nga sa Manila Bay. Napa-picture. Siyempre, ka-artista mo tidala na ng picture. Kung sa picture, galing yung picturean siguro, no? Ginpicturean siya. Kag siya man daw my day siya sa iya Instagram. Wala ka naman kakita. Kasi syempre, wala ka naman Instagram. Pero okay lang na, kaya hindi ka man funny na din, no? Di ba si main kaya? Ang main ko yan. Kung si main ko nag-clean up drive, feeling ko naghimo ka ng Instagram. Para malantaw mo lang, no? Kasi syempre, ginanantaw mo, guro kung paano maninglo si ang akong idol man, no? Natun lang balo, may number kanina din ang balas natin. Dasun sa mangrove planting naman bala. Mangrove planting. O ba si abangan, di ba? Kag hindi ba post Action Boy ang Kanino sa Manila Bay? Yes! Pero actually, tinloan na sang last, no? Te subong do may mga isda dagali Action Boy nga pero hindi pa kang pwede makaon, di ba? Sang last to. Basta may mga kuan pa na ganina salmonella. Oo, basta may mga mo pa nakadama to daan mga floating yellow devices. Submarine. Floating devices. Kag yellow submarines. Ang naganate amo na nga do hindi pagid mayo sa ikayong lawas. So, amo na Action Boy nga do ka nami lang bala kay at least aside from being a celebrity may amo man na siya galing aside, di ba? Na din. Ano siya daan ko mom of all do ka Sino? si Nadine ko mo na iya ngalan sa Instagram. Everybody's mom do ka mo na ngalan. Yeah, mom siya. What's iya? Amo na naguro iya nga pagtarong nadsa. Everybody's mom. Do ka mo na iya nga sa Instagram niya. Di ba? Iya mo na iya lang. Ang gana lang. Himo ka man bala tapos butang mo everybody's dad. Balita sa sports. Ginkamasaan sa Gilas, Pilipinas ang Indonesia
sa score nga 100 kontra 70 sa FIBA Asia Cup 2021 qualifiers nga ginhiwat mismo sa pungsod sa Indonesia. Ginpangunahan ni 30 Ravenna ang pagdaog nga may 23 puntos, 8 ka rebounds kag 2 ka blocks para makuha ang unang kadalagan sa hampang nga ginhiwat ini sa Britama Arena sa Jakarta. Nagdugang naman sa 16 puntos si Roger Pugoy, 11 puntos kay CJ Perez kag tag 10 puntos ni Juan Gomez de Liano kag Kiefer Ravenna. Madumduman una nga napierde ang Indonesia sa South Korea sa itong Huwebes sa score nga 109 kontra 67. Una man kansilar ang enkwentro sa Gilas Pilipinas sa Thailand bangod sang paandam sang novel coronavirus. Masunod nga makaengkwentro sa Gilas Pilipinas ang Korea nga ila na naengkwentro sa itong bulan sang Nobyembre. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Happy Monday! Diba? Everybody! Ano? Oh, everybody. Happy Monday ka na. Happy Monday. Tapos ulihang everybody. Sige. Okay, ansin yun ta na. Happy Monday, everybody. Yes, amo na dapat. Hindi ka Happy Monday. Everybody. Ito kayo di mo. So, dapat i-sound mo action Tanda boy. dapat yun. Kaya para nag-rhymes na ba? Galit. Ang dapat nito tani, Happy Monday, every all. Every all. Anong tanan? Ha? Anong tanan? All. Ate. Correct. Very... okay, acceptable siya, action boy. Pwede siyang madala na lang. Kayo may mga sana all man mong. So, every all. Madala na sa tinang kuloy. correct. Sorry naman yung action boy. Atong balita special sa mga adlaw. Uso naman dan, actually halin pa rin sa una mong. Ang bullying, bala action boy. Correct. Halin pa niya, galing kay subong action boy. Balo ka- Doga apekto na gid sa mental health bala action boy sa mga kabataan. Balo ka mahambalan tanaguro karon kung paano buni mo bala ma-detect o kung may mga signs, mga patimaan yes, nga daw yes. ginabuli bata mo. Naman na siya, action boy. Isa sa masaya. Kaysa una ya do, kung ibuli, do ka kabalan, no? Kabalan mo tayo, tiyo, bala ka tayo. Pero subang duga, apekto na sa mental health sa mga kabataan, Balo action kayo boy. mga styles mo sa bullying, subong ati, kapektuhan ka na mo. Kapos, hindi lang bullying, words na ginambal si mo. May bullying nga gina-physical, gina action boy nila, correct, oo. kabataan. So, ari, action boy, ang pila sa mga signs. Pero at least, gasulod sila sa kwarto mo, ilabas mo sa berdami, gasulok-sulok si imo. no. Sulok-sulok diba? kung kagid yan. Sulok-sulok kung Hindi ka ginawa eh. Nan. So, amo na action boy, para mangin aware ang parents, especially ang parents, parang duga pabaya lang. Do, wala lang ya sa ila ya, makaskwela lang bata nila. Nilagbalo. Oo, nan. Actually, may mga signs ina kung nga ang bata mo niyaw. Oo. Kaya ginabuli sa eskwelahan. Nan. So, dapat ikaw nga parents, kabalo ka gidya. So, ari action boy, Kapin pa ko ng imo nga bata, kung mag-plug ceremony, kung maglinyahan, kaya atugid siya sa una-una. nan, ang muna. Tika siya ang pinakanubo. Hindi mo lang mag-plug ceremony na according to height. According to heights, ang elementary. Atugid siya sa nauna nga daan. Oo. Te? Te, amo na. Kinanglaman siya pa inuman sang kung ano da nga Kung ano nang may nga pampataas. Pampataas, Correct. Kinanglaman na sa iyang kada height. New Year, bitino muna sa lunggan. Dulunggan niya. Basta yung dulunggan niya magtaas. Shaka na karon. O palumpaton mo sa pakabiton. So, inat-inato ang lawas niya. So, ari action boy, una, hindi sila gusto nga mag-eskwela. Correct. It's Ang either... bata ko nga doon na nag-eskwela. pero ikaw pa na mag-evaluate mismo kung ginabuli siya or basta nagtinamaran lang, di ba? Mayara mo na meron kung. man, Pero kalabanan, gid-action boy, mo na ginabuli. Amo na tamaran sila may eskwela ang isa, kaya ginabuli sila sa eskwelahan. Sila, oo. Kada ya, ginabuli ka lang So, yan. magamo na nga daw yung bata mo do wala gana, bala mag-eskwela, i-check mo gid. Bisang ginapabalunan mo pa. Oo, saan ginapabalo Kisa ka kapilitan lang bata may eskwela, kaya makuha balon. Tapos kisa agahibi. Muna. Kisa agahibi pa pa kadto sa eskwelahan, no? Oo. Ang gudo, hindi ko yung eskwela. Duga mo na balahaw. Usually mo na sa rason. Oo, ang bata ginabuli. maglingin na bully. So, isa sa mga rason, doon ginatamad sila or wala sila gana nga mag-eskwela. And then, next action boy, nagapauli sila o kung halin sa ila eskwelahan, may mga pilas sila bala or mga lagob Bagras, ka. lagob. Pero wala lagi namba kung naano, kag anong rason. Kapag papagpulis ng bata mo, may black eye. Hindi ka magpati, magambas nga nakabunggo lang siya. Nakabunggo na black eye. Yun, nag-violet, ginang mata. Pag So, bunggo mo, ginang mata mo gigintuon mo to. Nakabunggo. Ano black eye ka to, aw? Kabunggo ko to, tayo sa kung ano. Ha? Pag bunggo mo, mata mo gigintuon mo to? Oo. Hindi pwedeng agtang lang.
So, mana iusisaon mo na siya action boy. Kay base bala do na physical abuse na ng bata action boy mo. Hindi lang daw kundi physical abuse ni gid sila action boy. So isa na sa mga reasons nga isa sa mga signs nga sila ginabuli sa ilang nga school. Labi na kung amo tawag mo kung gamay bilang bata. May mga dlagpo mga classmate niya, may kaluluoy man. Ang kapang bully dahil sulit tong sa last sa linya bla. Diba? Kasi nang pinakadako mo. Hindi siya dako kay tungod nga sa iya nga bla sa edad pareho lang sila. Kung dako siya kay tigulang nagising. Diba mo na? O kami pa ng mga classmate mula do ka tatlo mag grade 2. Nan. Sila ginang halalungan. Alungan mo gid na ang mga kung may classmate ka gani. Kung ikaw ang ginikanan, o si Saon mo gid, di bata mo grade 4. Sabi sa grade 4 sabi. O si Saon mo gid, sino mga classmates niya? Basta may ara ka tatlo na mag grade 4. Usually mo nagapang bully. Mo na sila. So, i-visit mo man imo nga bata sa inyo school. Ma'am, kamusta akong teacher? Hindi lang nga ipatawag ka sa eskwelahan mo. Amo lang pag gano'n. Kay ipatawag sa eskwelahan kay gali may nagsumagay Ako sa una, pag elementary pa lang sa bata, araki ko yung dadlaw sa school mo. Agad to kagito yan. Kagadto ko dadlaw. Okay. Kagadto ko araki ko yan. Na mo na bala. Hina-check mo. Galing kayo, may problema sa bullying sa bata ko yan. Correct. Yung siya man nga pang bully. Sino siya pang bully. Pero kita malangon sa hindi mag-bully sa mga classmates mo nga gagmay, ha? Hindi. Sudlag ko lang. Ha? Sudlag ko lang kasi gagmay mo. Hindi ka makabuli sa dagko, yung bato na yan. Agad. Hindi sa dagko mo, ang mga classmates sa ibang, tagahawak ka lang mo. Kala, isang tagahawak. Oo. So, kami sa una, sa grade school, hindi nang kuhan, hindi bilang kuhan, nursery? Nursery, First day na mo niya, may tinuslok na dayon niya sa nga lapis sa Dutermigos mata mo. Ay na, no naman. Pulba nga ako. Amo na sa sugod sa to, kamo man nga ginikanan, kamalo ko mga bata nyo do, may mga bata nga mga naughty mo. Yung sa Ilonggo na buyong. Do ka mga, kailinyat. Ikuan gid sila, sila, tudloi sila nga, hindi sila dapat mambuli sa eskwelahan. Correct na. Kaya nga pang bully, ni wag gini ka successful sa yes, correct. Buhay ka kabalong na bully mo pila kadlaw basi magkatapos mo college maginubra ka mo basi mag-manager na kag muna ang magdra ka mag-apply trabaho hindi ka mabaton. Correct. Diba? Ano kay ka na di ya. Karon i-bully mo naman ko di what? Na. Ako manager na ko di i-bully mo ko di. Grabe na gini action boy. So next action boy, naging emotional sila kung gistoryahan about sa eskwelahan or sa ilang friend mo na sino gusto. Do ka hindi lang istoryahan bala do ka mo na do ga lumaw-lumaw ang ilang mata kay gali hindi nila mahambal kay may mga bata kay ginapahog mong sugin mo sa mama mo kay gitsugid ka bumbahon tapagig ka gitsugid kay mahakita mo hinahanap mo kita hinahanap lubong tay ka buhi mo para daan mga stig bala ang isa mo lang mo kabitin nan kaga reaction boy ang actually do man notice mo gini ang do nabudlayan sila magtulog kag magkaon. Okay. Meron man pida, pero may aragi diyan nga. So, feeling ko sa ikaw sa nga elementary ka school ka, feeling ko ay ka ginabuli ay. Ay, kay kinabudlayan magkaon. Kido kaayo gito sing lawas mo. Ay kinabudlayan magkaon. Diba? Kagi lang ko sa grade 6. Ginbuli ka? Duha lang kami, tapos sila tanan. Mga girls. Ginabuli ka mo nga duha. Gibato man ka mo. Wala lang. Gipo sa kami pamahaw lang kami sa kantin. Pero may campaign giti action boy. Ang mga natabo to ya. Nandubali, hindi to ya ako directly ang ginbuli, kundi akong classmate. Dubali, may, ang ngalan si Carmela, kag si Roan. Masulat, under sa ilang, sa yellow pad na, under sa ilang name, dito ako masulat kung di nga gaapin. Ay, sus, ako pinakalas. Pagkita ko sa isa, why, gidyo may nagsulat. So, dito ko nagsulat sa iya. Bako, apinan ko ni siya. Tawag na sa amon, igurot ka, gano'n. Igurot ka, hindi, igurot ka, ganing gorilya, gano'n. Hindi, may isa gorilya. Ang Ilonggo plus ang gorilya. Ano gitawag din na? Gorilya! Basta may isa gito ka term. Ako na yung natawag sa mga. Kaya sa mga nakaitom gito sa ako niya mga sa bata pa ko. Basta subong Talaga ka ba? At isa po ito nag-light-light. Nadala sa pampaputi. Oo, nadala. Hindi, ito kakay medyo way na kumagalagaw mo. Sa una, kay kalagawan sa ako. Nadala sa gluta. Ay, wala ko gagluta. Wala kayo gluta. Wala kayo gagluta. Ano na ako?
Ha? Nando ka mo na. Kaya Orangutan? nga ako na siya. Orangutan, de? Nando ka orangutan. Nando mo na orangutan. Kaya nga ako niya, friend na, ginapinan ko, Aksyon Boy. Pwede ka dako sa iya. Pero doon ka na siya bala. Siya ang, kuhan, Siya actually ang pinakadako sa tanang niya, girl samon. Giling kay hindi siya gabato. Okay. Wala siya gato. Amo na gali, no? Hindi ba na tanan nga dalag ko among pang-bully? Kung isa dalag ko among inabuli. Oo. Ti ginabunggo-bungguan siya sa mga klase na mo na. Ti nang Kita mo bako Carmela, ngalan mo, balong kayo nga, buy. na nakaw mo na. Siya ang pinakadako sa amon tutanan pero wala siya nagbato. So, amo na nga do ka bisan ano Aksyon Boy, iya mama faculty na ha sa dito sa amon school sa una. Siya gidang faculty or faculty member siya? Hindi man siya nang I mean ara siya sa bilog na school. Kaya amon yung school ano personal yes, pero sa college siya sa college nga department. So ara kami sa elementary. Tiyo, kailan na pag unta elementary mo kinabully siya. Pag college ba karon mo to pang bully? Kay mama mo ara mo. Ay, wala na yung Aksyon Boy. Pero naglain mo siya school. Tinaglain mo siya school sa college. So pero at least Aksyon Boy, ang ako tong mga friends subong friends, classmates before, do okay man kami diba? So sa subong friends di kami So mga parents, monitor yung kabataan nyo ba sige na bully. Kaya kung nabully sila, dako epektos na sa bata mo. Kaya sa mga pang-bully, blando tayo yung bully, may anti-bullying law kita bala, no? So, huwag na pulos ang pang-bully na. Sige ka lang pang-bully, di mo yan, ano ka para sikat ka, pigang yung siling. Sakit ka na Aksyon Boy nga i-cyber ka, tawag na, cyberbullying bala? Cyberbullying. Ayhan pa ang personal, diba? Sige, okay? Happy birthday, Anay, sa kay Cherry Garcia, karon nga adlaw. So, dira sa Villa Lourdes ni sa Aksyon Dorel. So, napabalo talaga ang palibot sa Villa Lourdes. Hindi na ka mo prepare kung saan panyapon nyo. Piyo. Kasi wala karo kayo. Hindi sa prepare mo si sino kayo nga birthday? Cherry Garcia. Si Cherry Garcia, gina-Aksyon Boy ang makapakaong karon sa bilog ng Villa Lourdes. Karak. Preparado na yan. Hindi man tanto ka preparado. Nakatsaktuan. Actually, before sina ang birthday, gin-conference na mo. Nag-conference na kaginitingan. Tinadala ka to. Gin-invite ka to nila. Sa conference? Oo. Sa conference. Hindi sa party mismo. Pati sa conference. Sige. Good morning, Aksyon Boy, kay Nanay Hilda and Tatay Nestor. Dira sa Barangay Handumanan. Kay Ate May, good morning. Happy Fiesta gali sa Barangay Kabakungan, dira sa La Castellana, February 24 to 29 na la fiesta. No, si Mayor Maymay dira. Ay, congratulations kay Mayor Maymay, ha. Nag-kuhan siya na most outstanding, one of the most outstanding women sa Western Visayas. Congrats, no? Leo Talaban, good morning. Di ka pa imbitado kami din sa kuhan, sa pista sa Kabakungan. Guro alangan. Kagawad at Olay Balahon sa kay Susan Jaime Allen. Magkanto gani dalan mo ko sang banana sticks ha. Ang ila dablang nga products ang lakas yan. Padala ka kwarta syempre Mike. What do you think of me? Good morning, Aksyon Boy kay Sir Wilfredo Binoman Jr. Sige, amo. Sabi mo ikaw padala kwarta ya ko ay gabayad ko ya bala. Ay na. Sige. M Samoso, may aga. Yes. Kay sa ato niya listener Aksyon Boy sa Facebook kay Supe Jovan, good morning. Kami Seven Heaven kay Glacia Avlas, kay Myrene Fabiano, kay Marie Evancia. Good morning. Pareho ta Cisco no nabansagan siya kuno agta. Agta pag Melvin Mahinay, Giselle Franco sa Maal. Okay na importante subong hindi kami mga agta, mga alta Diosa. Alta Diosa. Alta Diosa. Diosa ng agta. Hindi mo nagaro. Hindi na gani kay mga beautiful na gani tapos himuon mo pa Stand by na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline. With Aksyon Art Hopon, ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo